Duwa ka suspect nga nagtiro patay sa pulis nga naga-surveillance sa Pototan, patay man sang ginpahayag, nagbato sa kapulisan sa Barotac Nuevo. Mga puso, pamilya sang ginpatay nga pulis tuman nakasubo siya gindangatan biktima nakaistorya pa siya asawa antes magpatigayon sa surveillance sa suspect. Si John Sala nakatutok. Makitaan pa sa siningabahin sa talamdan sa Barangay Sohoton, Barotac Nuevo, Iloilo ang tinulo sang dugo ni Michael Solis. Ang suspek na nagtiro patay kay Police Corporal Rayo Manero kahapon sang aga sa Barangay Pulutan, Pototan, Iloilo. Ginapasuri din nagpadulong si Solis sa magpanago. Tungod sa may impormasyon nga nabaton sa kapulisan, tigayon ini nga nadakpan kagabi. Apang sa paylo nga magkooperar, nagbato ini. Gani nagtiruhan patay sa kapulisan. Pagbukas to ng pinto ng doon sa pinagtaguan niya, nagpalupok man to na natamaan ng isa ka operatiba naton sa pideo sa right shoulder. Pagkatiro nitong suspect na takbo siya, dalagan dito sa may talamnan na part. And doon na siya natiruan sa likod ng operatiba. Nagpalupok pa to isa pang beses. Duwa kapatal nga pila sa dughan kag isa sa ulong na angkon sang sospek. Sino kay alias Dodong, kilala hayang iautod kag si Solis. Nagpadulong kuno sa lugar kahapon si Solis nga daw sa wala lang sang may natabo. Ginagbayan ako kay isa ka pulis nga mana sir likaw ka lang dire. Dito ka lang sa sagwa sa tambayan man lang to na namo la to dugay na pungko ko to mga media ora. Batian ko may nagtatlo ka lupok. Pagka tatlo kalupok, sunod may nagsunod pagid nga daw bali duwa. Gintinguan sa news team ang makuhaan sang bahay ng pamilya ni Solis apang nagpamalibad na sila nga maghatag pa sang statement. Sang nahibaloan niya nadakpanakag napatay ang sospek kagabi, gilayon niya nagpadulong sa lugar ang asawa ni Corporal Manero agud makita ang sospek. Although bisan napatay siya, deserve niya man to pero hindi deserve ka ba na kung ginobra niya. Hindi taman matawag nga patas pero hindi na mapabalik ang bana ko. Palaligban sa karon para kay Aiza ang pagbuhi sa ila duwa ka mga kabataan ni Corporal Manero. Ang manaan ko man nga responsable siya nga klase ka tatay. Ginbayaan na kami nga hindi pa kami ready. Tumandok sa Barangay Misi, Ilambunaw, Iloilo si Corporal Manero. Ang pamilya sini daw hindi mabato ng iya gindangatan. Nunoy ko din kaman subong. Mag-ano na lang ikaw nga magpakalangit na lang ikaw. Ay palangga ka katanan-tanangan mo nga kabungtuan kag kabayawan. Masakit sa amon pero wala kami mimo batunon la namo na. Suno sa asawa, antes ang pag-surveillance nakapanawag pa sa iyang iyabana. Isa sa mga palamakutanon kung bala sino ang may salabton sa makabig na pornadang operasyon ni Corporal Manero. Sino kay Major Ray Pabalan, may upod si Corporal Manero nga makadto kuntani sa lugar apang naghapit pa sa Hall of Justice ang iya upod. Kag ining isahanon nga nagdiretsyo sa compound sang pamilya Solis. Ang akong bala instruction sila nga inahinayon ng anay ang pag black ay nung very dangerous ang suspect but the victim is very eager gid siya nga magadto dito sa area. Nga bisan advisean pa rin sa gani sang amon nga head sang amon intel nga hindi siya na magadto dito sa area. Subong hapon, ginpaidalom sa autopsy ang bangkay ni Corporal Manero. Upod kay Hans Desierto, John Sala. Buana, Western Visayas.